Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Setyembre 12, tuig 2020. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag babatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita Aksyon and Defensor. Kagkaron sa aton mga headliners, una sa balita lokal. 7 sa 89 ka mga kapitan sa bugos nga Pilipinas nga ginpapanaugan sang suspension order sang ombudsman angod sa anomalya sa SAP nagikan sa Western Visayas. Bacolod mas ginpasagad pa ang trabaho sa contact tracing efforts. Sa aton balita, National Joint Task Force COVID Shield naghimo sang Facebook account nga magatutok sa mga quarantine violators. Senator Angara ginabi-abi ang pagperma sang Bayanihan 2. Kag sa atong balita, international, Japan sa Prime Minister Shinzo Abe liwat nagbisita sa hospital sa Tokyo. Sa atong balita sports, Denver Nuggets ginguba ang 3-1 nga record sa Los Angeles Lakers matapos nakuha ang ikaduha nga daog sa Game 5 sa NBA semifinals. Sa atong balita entertainment, actress nga si Yasmine Cordy ginako nga namag-o sa pag-shoot sa idalom sang New Normal. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6 sa 11, detalye sa aton mga nagapangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na. Welcome sa aton mga ka-aksyon na mayong gabi, Sabado subong kita iya nga adlaw. Thank you, Action Hands. Nami ako niya. Thank you, good Action Hands sa pagdayaw. Sige, so dali na kita sa mga ka-aksyon nato nga naga-monitor sa subong iya nga gabi sa aton man Facebook Live sa Aksyon na Balita Evening Edition. Sa kay Mama Jocelyn Arisevita Olak, good evening. Sa kay Ma'am Melanie Montoya, good evening man. Kay Ma'am Inday Blaza, good evening. Archie Disena, John Intong Tanate, good evening. Sa kay Ma'am Marlene Privano, Action and good eve. Monitor lang kami diri sa Mandalagan. Sige, thank you so much good sa pag-monitor dira sa barangay Mandalagan, Ma'am Marlene Privano. Sa kay Griffy Tucker, sa kay Sir Edwin Pinida, good evening. Naga-monitor sa mga gabi. Sa kay Ma'am Zet Alunan, Action and good evening, be safe watching. Sa, ano ni nga flag ni siya or flower? Hindi ko may maklaruhan now. Pero sige, thank you so much, Ged. Sa kay Oliva Prado Cargaritano, mayong gabi man. Sa kay Gladys Gilanggarin Herona, mayong gabi kay Jam kag kay Ervin kuno nga nagapanyapon na. Aba, timprano pa ba? Sa kay Alvi Bordomeo Caparos, good evening. Monitor diri sa Toboso.
Good, keep safe everyone. Oo, thank you so much gid sa mga taga Banwasang Tuboso. Thank you so much sa pag-monitor. Sa kay Mama Sylvia Tumbagahan na Alamon, good evening. Kay Benjo Gonzales Gargaliano, good evening nga. Good evening man. Sige, thank you so much gid sa inyo yang pag-monitor sa subong nga gabi. Kay Ma'am Benefia Monte Castro, good evening man. So sige, standby nagtadanay for our local news. Viral. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bito. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:16, kagaron sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal. 7 sa 89 ka mga punong barangay sa ugos nga Pilipinas nga ginpapanaugan sa suspension order sang Office of the Ombudsman bangod sa anomalya sa Social Amelioration Program ay nagikan sa Western Visayas. Sa nabaluan, lakip sa masuspend sa 6 ka bulan amo sanday Tizardo Tihada sa barangay Tuoy syudad sang Mamaylan, Romeo Sultan sa barangay Salamanca sa Banwasang Tuboso, Ruel Sabicuel sa barangay Kabungahan sa Banwasang Calatrava, Evelyn Taasan sa barangay 11 sa syudad sa Bacolod, Noli Villarosa sa barangay Tangob sa Drima sa syudad sa Bacolod, Kim Perano sa barangay 19 sa Bacolod, kag Tito Dipon Barnuevo sa barangay Linaw sa Panay, Capiz. Nabaluan sila ang suspendihon sa tugto 6 ka bulan. Ginamanduan naman ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang tanan nga mga alkalde sa mga banwa kag syudad nga ipatuman ang suspension kung ilan na mabaton ang order nagikan sa opisina sang Ombudsman. Iyaman ginmanduan ng DILG Regional kag Field Offices nga sigurohon nga ang mass suspension ang mapatuman base sa husto nga proseso. Ginpasalamatan naman ni Anyo si Ombudsman Samuel Martires sa pag-akto sang reklamo sang DILG. Sa iban nga balita lokal, kakibot ni punong barangay Tizardo Tihada sa barangay Tuoy syudad sa Mamaylan ang impormasyon nga kalaki pangiangalan sa suspension order nga ginpapanahog sang Office of the Ombudsman may kang tanan sa anomalya sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program. So kay Tihada, wala niya ginapaabot ang nasambit nga mando matapos nga ginbasura na sang Korte Santo ang kaso nga ginpasaka sang CIDG Bacolod
field unit batok sa iya. Plano naman nga mga usisa si Tihada agud at hagon ang paglakip sa iyang ngalan ang angot sa 6 kabulan nga suspensyon. Natingala gani ko nga naapkanta sina sang suspension nga 6 months. So, ang ombudsman, way man kapadala letter di sa akon nga subpina kung ano nga proseso. So, ang kwan sinada nga kung mag-abot man mismo, wala kami way ko kabalo kung ano ang number of days sang ina nga ginfile nila nga kaso. Ang kabahin sa pagpahayag ni Barangay Kapitan Tizardo Tihada sa Barangay Tuoy sa syudad sang Himamaylan. Ginpasagad pa sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod ang trabaho sa contact tracing team angod sa nagapadayon nga pag-away kontra sa COVID-19. Suno kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, isa sa prioridad nga ginatutukan sa nga mga team ang pagpangita sa nabilin nga mga individual nga nagpositibo sa swab test sa ginpatigayon nga mass testing apang ini sila ang hindi na makitaan sa mga otoridad. Dugang panibayatan, mayara man sa pila ka mga individual nga na-locate na sa contact tracing team apang nagapamalibad sa pagsunod sa kasuguan nga ginpatuman sa nga gobyerno nasyonal ilabi na ang no home quarantine policy. Ginklaro man sini nga wala pa sila sa namaton nga guidelines angod sa mga pulisa bilang basihan sang syudad sa posible pagdihon sang dugang nga mga regulasyon kon kinahanglanon. Actually, we are in the active manner of locating them, and I believe some were already located, but nag-register bala sila. So, we are also trying to make the evaluation ang humane aspect sa ini, no? Samtang dismayado naman si Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan angot sa kaymoan sa pila ka mga persona nga responsable sa pagpalaptas ng fake news sa paagi sa text kag social media. Kaya ang reaksyon ni Bayatan angot sa naglapta nga mensahe kag aligasyon nga mayara sa pila ka grupo nga nagaplano sa paghimo sang legal nga aksyon batok sa lokal nga panguluhan sang syudad angot sa implementasyon sang Modified Enhanced Community Quarantine. Suno kay Bayatan, wala sang kamatuoran ang amo nga balita bangod mismo ang retirado nga judge nga nagamitan ang ngalan sa mga propaganda ang nagklaro nga wala inis ang kahilabtanan sa amo nga plano. Dugang panibayatan, pila ka mga personalidad ang ila sa karon nga ginatutukan nga amo ang ginapatihan nga yara sa likod sang amo nga insidente. Padayon pa sa karon ang ila pagtipon sang dugang nga mga ebidensya para sa paghimo sang legal nga aksyon sa palaabuton. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Sa atong mga ka-action, kung ginapangita nimo, epektibo man yung Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. welcome back sa aton ikaduha na nga part diri sa Facebook Live sa inyo man nga mga greetings nga ginabasa ko sa subong iya nga gabi. So sige, diri na kita. Sakay, Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening. Nagalantaw siya subong sa Hong Kong. Thank you so much, good ma'am. Sakay Sir Robert Agoyo. Action an, pariog tami ako mga Agoyo family sa Mansawin, Oringao. Sige, thank you so much, good. Si Ma'am Zat Alunan, gali sa Hong Kong, man, naga-monitor. Sige, ma'am, thank you, good ha. Kay Ma'am Vida Abaw, Warmon Abaw is watching also. Sige, thank you.
Sakay Joel Aligato Jimenea, good PM action on. Watching from Cityville, Estefania, stay safe. Sige, thank you. Ano ni ang ginamini ni Sir Julius? Sige. Sakay, Sir Robert Agoyo, good evening action on Paliog Tamyaw. Sige. Naga-monitor sila gani sa may Antipolo Rizal, Manila. God bless. Action Radyo Bacolod. Sige, Sir Robert Agoyo, thank you so much sa liwat. Sa kay Ma'am Rose Guevara, good evening. Sa kay John Paula Padilla, action and good eve. Gatutukin kami diri sa Hacienda, Manukau. Sige, salamat. Sa kay Lenny Dodge, tsak na yung pagbasa ko, Lenny Dodge Maneha. Good evening mga ka-aksyon. Please greet myself. Naka-quarantine halong always sa mga for sure may ginahatag gidala sa inyong mga maayuman yung mga prutas o mga puno abis ang protina and other pa. So kan-agi na dapat kay para madugangan ang imo nga strength or as well as man ang imo nga immune system. Lenny Dodge Maneha kag para dasig makarecover. Sige. Okay, bisan na ano pa na dang matabo, negative man or positive, as long as nga bakod aton immune system ti kag pagpangamuyo. Sige, thank you so much sa liwat. Sa kay Bagwis Navertis Centrum. Mayong gabi action and monitor lang from Dasmariñas, Cavite. Thank you so much. Kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening. Sa kay Virginia Ortizo, good evening action and live watching from Barangay 1, La Carlota City. Sige, thank you so much. Sa kay Milo or Milo ni siya, Huyatid Amit, good evening action and watching live. Greet lang kay Gabi Boy Amit Tabora. Thanks. Sige, thank you so much man. Sa kay Mary Jane Mendoza, good evening. So sige, standby na kita danay for dugang paginaton nga balita. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:26. Kagkaroon sa detalas ang ato na mga nagapanguna nga balita nasyonal. Naghimo sang Facebook account ang Joint Task Force COVID Shield para makareport ang publiko sa mga nagalapas sa quarantine rules. Sa statement, ginpahayag ni JTF COVID Shield Commander Lieutenant General Guillermo Ilazar nga ini nga tikang kabahin sa pagtingwa agud nga ipahanumdum sa publiko ang importansya sa ginapatuman nga quarantine rules subong man paghatag proteksyon sa kada isa batok sa mga wala nagasunod sa minimum health safety standard. Dugang pa ni Eliasar, paagi sa Facebook account sang JTF COVID Shield, mahatagan sang lugar ang publiko, agod ipalabot ang reklamo angod sa mga quarantine violations sa paagi sa pagpasal sang litrato kag videos. Gin pa siguro naman ni Eliasar ang seguridad sang netizens nga mag-report sang bayulasyon. Gin-abi-abi ni Senator Sani Angara ang pagperma bilang lagi sa Bayanihan to Recover as One Act kun Bayanihan 2. Ang Bayanihan 2 nga mag-epektibo tubtob Desyembre 19, 2020 nga nagahatag sang COVID-19 relief package balor 165.5 bilyones pesos. Suno kay Angara nga mumana nag-sponsor sang layi tuyo sang Bayanihan 2 para masiguro nga magapadayon ang pagtingwa sang gobyerno sa health crisis nga ginapangatubang sang pungsod nga nadulot sang COVID-19. Ginpahayag na DILG Secretary Eduardo Año ang importante nga ang importansya sa pagsira sa mga sementeryo
sa pag-obserbar sa tigkalalag sa karunya tuig para mapunggan ang COVID-19 transmission. Suno kay Anyo, ang publiko mahimo magdumdum sing ila nagtaliwan ng mga himata pagi sa pagpangamuyo sa sulod lamang sa puluyan ilabi na nga mayara sang pandemya. Dugang pa ni Anyo nga dapat pinsaron sa publiko nga ang pagtipon-tipon sang tawo sa mga sementeryo mahimo magresulta sa paglaptas ng COVID-19 infection. Samtang ginklaro ni Anyo nga wala ginadumili ang pagkato sa sementeryo apang hindi lang pagtabuon sa tigkalalag agud manikaw sa madamo nga tawo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Detalye sa nga to na balita international sports kay entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Kag sa detalye sa atong balita international, nagbisita sa hospital sa Tokyo si Japan's outgoing Prime Minister Shinzo Abe. Ini ang pinakauna niya nga pagbisita, halin sa ginanunsyo ang desisyon nga mag-resign bangod sa isyu sa ikayong lawas. Ang pagbisita ni Abe may agod sa iya treatment para sa ulcerative colitis. Ginklaro man sa office press team sang Prime Minister nga wala sila sang ideya sa pagbisita sa hospital ni Abe. Si Abe nga nagabatsyag sang ulcerative colitis sa pila na katuig ang nag-anunsyo sang iya desisyon nga mag-resign sa tung bulan sang Agosto. Kag sa atong balita sports, ginakibot sang Denver Nuggets ang Los Angeles Clippers matapos makuha ang kadalagan sa Game 5 sang NBA semifinals sa score nga 111-105. Nagtingwa ang Nuggets sa second half sang hampang agud nga ma-record ang ikaduha nga daog. Sanday Jamal Murray nga may 26 ka puntos, Nikola Jokic nga may 22 ka puntos kag Paul Millsap nga may 17 ka puntos ang nanguna para sa kadalagan sang Nuggets. Sa bahay naman sang Clippers, nanguna naman sanday Kawhi Leonard nga may 36 ka puntos kag Paul George nga may 26 ka puntos. Ang Game 6 patigayunon sa adlaw sang Domingo. Kag sa atong balita entertainment, ginako sang actress nga si Yasmin Cordy nga ang pag-shoot sa idalom sang new normal ang kinahanglan sang adjustments sa bahin sa mga aktor kag actress. Suno kay Cordy, makapanibag-o tungod jutay ang crew kag limitado man ang giho ilabi na sa mga scenes nga himuon. Ginbulgar man ni Cordy nga nakatuon na siya para mangin self-sufficient bangod wala na ini sang personal assistant. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:37. Kaginyugin pamatian ang kabugusan niya detalye sa aton mga natipon nga balita. Hindi lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Setyembre 12, tuig 2020. Standby sa masunod nga programa. Sa Action Firing Line, kaupod kay Action Brian Morden. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!